isa ang mga nakita ko nga may-ari siya sang fees nga magasukton kung mangayo kasang papeles. Pero ako disagree ako because it would cost 50 pesos for each page. For the certified true copy. So kung mag-amo ini, isa pa lang adaan to silansang ngayon mo, 50 pesos per page. So para sa akon hindi gid siguro ini hindi ako agreeable sini. So amo na gani nga dapat sa committee level ni namon magastoryahan. Tamaan ka mahal sang 50 pesos per page kung maghambal ka nga may ara gabi dokumento nga 20 pages, that's already hindi na kayanon sa ating mga pumuluyo. Someone mentioned to me nga during the interview of I'm not sure during the interview of Counter Nene de Liliana maging mention sa about income generation. Pero ako wala ako gapati nga ang FOI should be an income generation, I mean generating ordinance ang iyang tuyo lain ini. The people deserves the truth. Dapat wala sang delay kung mangayo sila sang ila queries about sa budget kay ang kwarta nga ni permi ko na ginapanindugan nga hindi na ya kwarta sang sinuman nga politiko